Mga miyembro sang Philippine Army kaginaligan mga kabahin sang New People's Army nag-engkwentro sa Banwa sang Igbaras. Tatlo kaginaligar miyembro sang NPA kag siyam ka mga improvised explosive device na recover sa isa ka puluyan. Philippine Army hugot nga ginabantayan ang lugar sa posible pag-atake sang rebelde nga grupo. Aring balita nga gintutukan ni John Sala. Halos 5 minutos nga nagdugay ang kwentrohanay sa mga katapos ang 61st Infantry Hunter Battalion sang Philippine Army kag ginabulubanta hindi magnubo sa pulo ka miyembro sang NPA sa Barangay Mulangan, Igbaras, Iloilo pasado alas 5 Domingo sang kagahon. Kapadulong atong Philippine Army, gintiro sila hindi na puwenta nila kundi nga balay. So ginpakandakan nila operation hasta nga na pag mga 500 meters sila sa balay, ginpalukpan sila. Antes pa man ang engkwentro, nakabato na sang intelligence report ang makatapos sang kapulisan kag Philippine Army na tuhoy sa mga improvised explosive devices nga ginbilin sa puluyan ni Roberto Ilamparo, 50 anyos residente sang nasambit nga barangay. Na-recover ang siyam tanan ka improvised explosive devices, 40 ka basiyo sang M16, isa ka pipe nga nagaunod sang napulo ka blasting caps, siyam ka basiyo sang M14, kag isa ka block holsters sang kalibre 45. Ginpanginwala ni Ilamparong kahilabtanan sini sa NPA, kag ginpahayag nga wala ini makahibalo sang mga unod sang karton nga ginbilin sa iya puluyan. Magluwas kay Ilamparo preso man sa Igbaras Police Station ang mapakaisa sini nga Sanday Ramon kag Ruperto Inar nga yara man sa sulod sang puluyan sang ginkasang operasyon. Nabuta sa dalawatin pagkaisa ako mo. Wala matagang paan nga amura. Wala kalitak maan nga bumbato, wala magkoon nga may tikonam lang eh. May betang kami sa balay mo, wala man makuha mo, wala matagang ka, wala ko man bukad kung ano sila nam. Wala sang may napilasan sa engkwentro sa bahin sa mga soldado apang ginasuspetsahan nga may napilasan sa bahin sa mga rebelde nga grupo. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, 1 Western Visayas.